Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa K-Cat Channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa buong adlaw. Transcom, temporaryo wagin pasira matapos magpositibo sa COVID-19 ang 41 nila ka mga empleyado. Sa La Castellana, lalaki nga nagtingwa nga labuon ang iya nga mga utod, gintiro sa iya amay patay. Sa Bacolod, duha ka mga persona na rescue gikan sa nagakasunog nga balay. Sa Pontevedra, mananagat nga nadula padayon nga ginapangita. Kag sa Good Vibes, kilahon ang IP scholar nga taga Don Salvador Benedicto nga nakapasar sa Japanese Language Proficiency Test. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10 sa pagbukas ng National Dental Health Month, Philippine Dental Association Negros Occidental Chapter nagapaandam sa publiko batok sa mga peke nga dentista. Pagtipig sa oral hygiene, ilaman gina kampanya. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Kaupod sa mabaskog nga drum beats, mabaskog man ang panawagan sa Philippine Dental Health Association Negros Occidental Chapter sa publiko nga likawan ang peke nga mga dentista kag ang maayo nga oral hygiene ilabi na karon sa panahon sa pandemic. Sunod sa kay Dr. Janice Ian Iran Bangkaya, presidente sa Philippine Dental Health Association Negros Occidental Chapter, siguraduhon nga lisensyado o ginakantuan nga dentista bangod may mga health protocols nga dapat ginasunod karon sa pandemic. Iwasan man namon syempre nga ang way nga mag-spread man ang COVID amo ng pandemic natin subok. So as much as possible, inano namon nga maiwasan namon ang spread sa COVID. Dapat sa private dentist kit kay niara kami ginakalog na sure namon nga safe gid ang mga patients namon. Hindi kuno dapat pag-isalig ang baba sa kun kay sinulang. Kalabanan kuno sa mga peke nga mga dentista ang nagapanukot sa mas barato kung ikumpara sa lisensyado nga mga dentist. Pero delikado ang ilang nga ginahimo kag masami ang mga nagalala nga mga kaso ginasalo na sa mga licensed dentist. Ang mas kululbaan pagidsuno sa grupo kay may mga kaso kung saan may mga persona nga nagakapatay bangod sang hindi amo nga proseso nga ginahimo sang hindi lisensyado nga dentista. Sunod sa incoming president sang grupo nga si Dr. Candilo Robles Iligan kag chairman sang 17th National Dental Health Month, hindi dapat pagpabayaan ang oral hygiene bisan pa nagamask kung nagagwa sa balay. Super important yan tungod kung mayo ang imo oral hygiene, mayo man ang imo kalawasan. Kasi kung healthy ang imo nga baba, healthy ka man. Kay na, may gin-unveil ang grupo nga tarpaulin sa Bacolod City Government Center kag sa Corazon Docsin Montelibano Memorial Regional Hospital bilang pahanumdum sa publiko sa kampanya kontra illegal nga pagpraktis sang unlicensed dentist kag para sa oral hygiene. Naglibot sila sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod bilang panugod sa National Dental Health Month. Sa number 9, halos 7,000 ka mga buhi nga baboy ang napadala sa Negros Occidental sa Luzon sang bulan sang Enero. Sa report ni Dr. Renante Dicena, ang provincial veterinarian sa kay Governor Eugenio C. Lacson, 6,894 ka mga baboy ang napagwa sang Enero. Sa monitoring naman sa probinsya sa presyo sang baboy sa merkado, nagsaka sa halos 16 pesos ang average sa kada kilo sang baboy sa February 1 nga monitoring kung ipaanggid sa January 25 nga monitoring. Damlag pa, ginsiling ni Dicena nga ang feeds kag iban pa nga input ang nagmahal ang isa sa mga rason nga pagsaka man sa presyo sang kilo sang baboy. Samtang parayo na pagpatuman sang probinsya sa hugot nga tikang para mapangapinan ang Negros Occidental kontra sa African swine fever. Hindi magdubo sa 3,000 ka mga salakyan nga nagalabay sa checkpoint na paidalom sa inspeksyon sang ASF team. Masobra naman sa 51,000 pesos ang balor sa mga nakumpiska nga mga pork kag pork meat products sang Enero sa mga puerto, seaport kag checkpoints. Sa number 8, duha ka mga persona ang gin-rescue sa mga bombero gikan sa nagakasunog nila nga balay sa Barangay Mandalagan sa Bacolod kay ina sang kaagahon.
Makitaan sa video sang Chamber Volunteer Fire Brigade ang isa sa mga borders ng balay nga ginkilala kay Pedro Saison. Siya gin-rescue sa mga bumbero gikan sa idalom sang bubon sa likod sang balay sa Abcasa, Puruca, Mahogany sa amo nga barangay. Sunod sa Bacolod City Fire Marshal nga si Chief Inspector Rodel Legaspi, si Saison kag ang tag-iya sang balay ang nahingagaw rescue sa mga bumbero kag gindala sa ospital. Totally damaged ang balay kag padayon pa nga ginausisa sang Bureau of Fire Protection kung ano ang kabangdanan sang sunog. Medyo ang kabudlayan dito, mabudlay ang alagyan pero hindi makaigyo ang atong mga fire truck, no? So, kinangaan pa naman yung sa way that's why nga naglibot kami sa alarihin siya pero hindi ako makaigyo ang atong mga pang-fire na truck. So, utilize natin na yung atong penetrator doon sa San Juan Fire Station para nga makatulog dito. Sa number 7, sa Banuasang Pontevedra, isa ka mananagat ang padayon na ginapangita matapos madula sa tunga sang lawod. Padayon ng search and rescue operations ng Philippine Coast Guard kag sang bantay dagat sang Banuasang Pontevedra sa nadula nga mananagat nga si Teodoro Castellano. Suno kay PCG Negros Head Commander Ludovico Librilla, Biyernes ang aga panadula sa tunga sang lawod si Castellano. Naglumpat sa tunga sang dagat si Castellano suno kay Librilio, bangon iya kung tani kuhaon ang nahulog nga suludlan sang tubig. Nagpanaog agud magbulig ang iya upod kag iya ginhabuyan sa container si Castellano agud may kaptan ini. Pero sa iya nga liwat nga pagbalikid matapos isiguro ang bangka, wala niya na makita si Castellano. Makusog ang balod sang among adlaw suno sa Coast Guard. Sa number 6, driver patay, duha ka angkas pilason matapos makabunggo sa poste. Patay ang 23 anyos nga si John Ray Antones matapos mabunggo sa steel post ang iya ginadala nga motorsiklo sa highway sa Banwas ng Isabela kahapon. Pilason man ang iya duha ka angkas nga sanday Andrien Sumo kag John Marvin Valenzuela. Sa investigasyon sa Isabela PNP, maliko na kuntani sa kurbada nga dalan ang motorsiklo o galing nadulaan sang kontrol ang driver kag nagrekta bunggo sa salsalon nga poste ang motor. Lunsay nakainom ang driver kag ang isa niya kaangkas suno sa pulis. Dead on arrival sa ospital si Atones matapos mag-agom sa pilas sa ulo samtang padayon naman nga ginabulong sa ospital ang duha niya ka mga angkas. Sa number 5, sa Banuasan na Castellana, anak nga hana mang labo sa iya sining nga mga utod, napatay sang iya nga amay. Patay ang 25 anyos nga si Romulo Roto Jr. matapos tiruhon kag lampusan sang iya mismo nga amay nga si Romulo Roto Sr. sa barangay Kabagnaan sa Banuasan na Castellana kahapon. Sa investigasyon sa PNP, nagpauli nga hubog kahapon ang anak kag handa nga panglabuon ng iya duha ka mga utod kay wala siya ginpahulam sang kwarta. Sa makita ka amay, iyagin sa wayang iya nga junior pero padayon pa ini sa pag-atake sa iya nga mga utod. Ini ang nagtulod para tiruhon sang amay ang iya anak gamit ang boga. Ang anak ang nakakuha pa sang kahoy kag iya ginhaboy sa iya nga amay. Gingamit naman ini sang amay para ilampos sa liog sang iya anak kag gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Masami nagapangita sang away suno sa pulis ang anak kun nakainom. Giliyon man ginaresto sang PNP ang amay nga karon detained sa La Castellana PNP. Sa number 4, active COVID-19 cases sa syudad sang Dumaguete ang balik naman sa isa kagatos. Ini matapos magdugang kahapon sang 41 ka bag-o nga kaso sang COVID-19 ang Negros Oriental, 18 diri ang gikan sa siyam ka mga barangay sa Dumaguete City. Nagbalik na sa isa kagatos ang active cases ng Dumaguete nga sang nagligad nga semana na naog na sa kapin 70. May 12 man ka bag-o nga kaso ng COVID-19 sa Tanhay City, 5 sa Bayawan City, 2 sa Bai City, kag tag-isa sa Amlan, Sibulan, Basay, kag Zamboanguita. Naglabot sa 1,416 ang total cases sa Negros Oriental, kag 235 ang active cases. Sa number 3, syudad sa Bacolod kag Negros Occidental magapabilin sa gihapon sa idalom sang Modified General Community Quarantine sini nga bulan sa Pebrero. Business sector nagaayo sa LGU nga kuntani halugan ang safety guidelines para makabangon ang mga negosyante. May report si Marty Go.
Nagpagwa na kahapon si Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang executive order nga nagapalawig sa modified general community quarantine status ang syudad tubtob sa Pebrero 28. Ginahaylo sa gihapon ang mga nagaedad 14 anyos panubo kag nagaedad 66 anyos pasaka nga magpabilin sa sulod sang panimalay. Kasubong man ang mga may balatian kag nagabusong. Ipatuman sa gihapon ang curfew humalin las 11 sang gabi tubtob las 4 sang aga. Kasubong man ang liquor ban kung sa diin pahanugutan lang ang pagbakal sang ilimnon humalin las 12 sang udto tubtob las 6 sang gabi. Sang Biyernes, nagpadala sang position paper ang business sector sa alkalde nga nagapanugyan sang pila ka mga adjustment sa safety guidelines agud nga makabangon ang mga negosyante sa syudad. Suno sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, nahangpan nila nga prioridad pa sa karon sang gobyerno ang kampanya kontra COVID-19. Pero luyag nilang maghinyo man sang bulig para hindi maguntat o kon manirado ang mga negosyo. Wala purchasing power ang tao, sundin ka, nubo. Most of them are saying ang among business activity between 50 to most 60% na. Ilan-ino is a little better off, but ang activity, grabe, plan grabe. Ginpahayag naman sang Hotel and Restaurant Association of Negros Occidental o Kunrano nga pahanugutan ang mga restaurants kag hotel nga makaserbe sang ilimnon. Maybe to differentiate between drinking places, inuman, and restaurants and hotels serving drinks socially, no? Like for dinner, for let's say I want to have a good dinner. Most people have they like a bottle of beer or 2 bottles of beer, and then or maybe wine, no? To complement their dinners or their food, no? Or maybe socials. Kabahin man sa position paper nila among pagpanubo sang business tax kag iban nga mga regulatory fees, discount sa temprano nga pagbayad sang real estate tax kag tax amnesty para sa mga wala mabayaran nga mga buwis sang mga negosyante. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 2, gin-disinfect sang Bacolod City Risk Reduction Management Office ang compound sang Transcom nga isa ka business process outsourcing company kaina sang aga matapos 41 ka mga empleyado sini ang nagpositibo sa COVID-19. May ginpahamtang naman nga mga tanod sa gwa sang building matapos nga ginpapanaugan sang temporary shutdown bangod sang outbreak. May report si Romeo Subaldo. Ang ining empleyado sa Transcom, masulod pa kuntani sa opisina kaina sang aga para mag-process ng maternity leave. Pero wala na siya pasulod sa building. Wala sila pasulod, ma'am? Kagabi, ginmando sa Bacolod Emergency Operations Center ang temporaryo nga pagsirado sa kumpanya sa sulod sang 24 oras matapos nga may 41 ka mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19 as of January 31. Sunod sa Executive Director sang EOC kag City Administrator nga si M. Ang, isa ka 21 anyos nga empleyado ang una nga nagpositibo sa balatian sang Enero 23 kag nagsunod-sunod na ini. May mga nakita nga kapabayaan ng EOC sa operations sa sininga BPO company suno sa kayang. Una, ang pagpahanugot nga makasunod pa sa trabaho sa isa ka empleyado sa opisina samtang ginahulat ang iyang test result nga sang ulihi nagwa nga nagpositibo. Ikaduha, wala sila nagagamit sa backtrack nga app para sa contact tracing. May malapit sa 600 ka mga empleyado ang ginpa-swab test as of press time. Ang ini nga kalanaan sa compound ng Transcom, wala na sang tawo kaina sang aga. Ang nagabantay nga si Gigi, gindoble na ang ginasuksok nga mask bilang pangaman. Prega, sunod man kami sa protocol gas gano man kami nang aware man kami Gano man kami aga. Sige man kami official mask. Doble na gani mask mo? Oo, kaya ginadoble ko pa. Suno sa kay Barangay Kagawad, Ray Pendon, sang Barangay Tangub, nagbutang sila sang tanod sa compound sang Transcom para i-regulate ang mga tao nga nagasinulod. Buti ni kung wala na yung makasulod sa buong dire. Ang sa Transcom may instruction na ng ilang kwan, ilang head. Sa iban nga manugyot iban way man kabalo. So iban gina pabalik. Ang ara na sa sulod, so wala sila kapululong ko, ulat sila sa further instruction sa ilang BPO head. Dugang pa niya, may mga empleyado pa sang kumpanya kaina sang aga nga ara sa sulod kag nagahulat sang ilang swab test result.
Ang DRRMO ang ginatagan man sa instructions ng EOC nga magpatigayon sa disinfection sa compound kaina sang aga. Ang amon gid yung medyo na pag sa aton to sa command center. Alin sa Kaisel Vargas yung matagpo kami dito no. Ang mga empleyado nga nagpositibo hindi lang mga taga Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginpapanaugan na sa syudad sa Bacolod sang notice of violation ng Transcom subong nga adlaw. Yara na karon sa quarantine facilities ang syudad sa Bacolod ang 41 tanan ka mga empleyado sa Transcom nga nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga may kabudlayan sila sa karon sa bahin sa pagpatigayon sa contact tracing sa close contacts sa mga nagpositibo nga empleyado. Inibangod mayara sang iban nga wala sa ilang nga puluyan kag ang miyara naman sa nagabiyahe pa sa gwa sang Bacolod. Ginpahayag naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga 8 sa 41 ka mga nagpositibo nga pumuluyo sang Negros Occidental. Gani may pagkahangawa man ang gobernador sa mahimo paglaptas ang virus sa probinsya. Matapos maserbihan sa notice of violation, pagasiradaan ang establishmento komersyal sang isa ka adlaw para makapatigayon sang disinfection kag decontamination. Pero suno sa kay ang padayon nila nga i-monitor ang operations ng Transcom kag ang iban pagid nga mga business process outsourcing companies sa Bacolod kung istrikto nga nagasunod sa minimum health protocols. Gipatigayon sa Bacolod EOC ang surveillance testing sa 594 ka mga empleyado kag personnel sa Transcom sa Biyernes kag Sabado matapos mamutikan ang pagsaka sa mga positibo nga kaso gikan sa amo nga kumbuyahan. 41 tanan ang nagpositibo kag padayon karon nga pagpaidalom sa swab test sa mga close contacts sa mga nagpositibo. Sinigid lamang nga hapon nagserbi sa notice of suspension ang City Legal Office sa Transcom sa sulod sang 48 oras imbis nga 24 oras. Mayara pa yung nalagyo. Taga-singkang siya, lagyo siya sa kabog. Nalabot ito siya sa kabog. Anyway, na-extract na gid siya from kabog. But I mean, I think ang mga employees bala kulang siguro sa briefing, pag-orientation, and I feel like they are taking it lightly. I mean, they're taking COVID lightly. They're not serious. My worry is how this 41 went rogue during that time. I understand many of them, especially the 8, took public transport. So that's my worry. I hope it did not spread it even further. But the fact that the 41 have been identified, well, at least they can be quarantined and treated. So I think Bacolod is on top of the situation. Sa Good Vibes, ang inspirasyon sang isa ka indigenous people scholar nga taga Don Salvador Benedicto nga karon nangin pinakauna nga IP sa Negros Occidental nga nakapasar sa Japanese Language Proficiency Test Level 3 sa Pungso, Japan, sa sininga report. Happy. Thankful gid ko kayo nga naka-avail ko sininga scholarship. I-try ko gid ang akon nga best nga maka-produce ng ano man lang nga performance, good performance, not just good, very good performance para mabalik ko man bala nga sa tanan nga tawo nga nakabulig sa ako. Ang sadtuan ay damgo ni Darlene Rebatado Blanca nga ming isa sa mga senior high school scholars nga ipadala sa probinsya sa Pungso, Japan ang may katumanan na. Sa sininga Pebrero 20, magagraduate na sila. Si Darlene isa sa napulo nga nangin una nga batch nga ginpadala sa Negros Occidental sa Miyakonojo Higashi High School sa Pungso, Japan sadtong 2018. Suno kay Karen Dinsay ang pamuno sa Negros Occidental Scholarship Program Division sa napulo. 7 sila, upod na kay Darlene ang nakapasar sa Japanese Language Proficiency Test Level 3 nga isa sa mga requirement. Sa bahin ni Darlene, siya ang naging pinakauna nga IP sa maragta sa probinsya nga makapasar sa amo nga sahi sang test. Iban gani pila nakatuig sa Japan, no? Nag-stay na 5 years, no? 6 years. Nga gusto man tani nagabalik-balik sa Japan, gusto man makapasar but hindi na nila mapasar because it's really very, very difficult. But si Darlene nang daw na happy gid ko kay daw na niya gid na hurdle gid ang entry.
So, ang next na nila nga i-hurdle is N2. N2, ang N2 would mean nga you will be granted a working visa na gid. Sa bahay ni Darlene, siya magapadayon sa iyang vocational course sa Horshin School of Healthcare sa masunod naman nga duha ka tuig. Personal nga nasaksihan ni Dinsay ang mga pagpanghangkat nga naatubang ni Darlene kag sang iya nga pamilya kung sa diin ang ilala mga Iloy nga nagatrabaho bilang isa ka kabulig sadto ang nagapangita para sa pamilya. Sa amuman nga sitwasyon, nasandig ang pagpanikasog kag mga handom ni Darlene para sa kaayuhan sang pamilya. Ang scholarship program naman sa probinsya sunod sa gobernador, isa lamang sa pamaagi nga mahatagan sang patas nga higayon ang mga wala igkasarang pero deserving nga mga estudyante sang probinsya. Bali, Barb, siya ang pinakauna nga IP nga nakapasar sa siningat nga exam. Oo. Kay tennis sila ruming, kag siya lang nadang IP, ang first gid ba lang nga batch. Si Miss Karen nga to na interview, na touch kini sa iyang story. Akabalo kaming ang pagpili ni nila, syempre dapat deserving ka nga student. Pero not necessarily nga grades lang ang ginabasehan. Ang attitude mo gid gali yan. Matter gali attitude gali grades. Kaya especially ang Japanese pagid nga culture siguro, Okay. particular sa mga amo na. Kag ang ila man nga gusto man makita sa probinsya ing whatever nga opportunity nga ginhatag sa ila sa siya mga scholars, hindi nila mauyangan bala masustain nila. So isa na siya nga ginabasehan ang attitude sang ginapili nga scholar. Ano siya nga try, Barb, sa IP? Hala, nalipat ko mumangkot bagon. Ano gid specifically nga try. Pero mga kwan bang baka nadaan indigenous people, yung mga kwan kini sila, di ba? Hindi pa sila kwan ng mga tao. Oo. Taga Don Salvador Benedicto Rumi. Okay. Kanami nga, at least may inspiring story tangan share today. Kaagapoy ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.